isa ka tawo nga nagalakad. Samtang nagalakad siya sa dalan, may duwa ka tawo nga nagapanagong sa kilid sa tugugman. Hinaling lang nga nagwa sila kaging kastigo ang tawo. Kastigo, gipupog, gipa, nasupang ang tawo. Kagigwa ang kwarta sa tawo kag nagpanago sila liwat. Nagpanago. Kag nakalipas ang pila ka oras, may isa ka tawo ka pare nga nagalakad sa dalan. Nagalakad siya. Kag nakita niya nga malagahigda nga tawo nga duguon. Pero naglabay lang siya. Wala gid-gibuligan. Kag nakalipas naman ng isa ka oras, may isa ka babae nga manggaranon nga nagalakad sa dalan. Samtang nagalakad siya, nakita niya ang isa ka tawo nga duguon. Pero wala gid niya gibuligan. Kag nakalipas naman ang pila ka oras, may isa ka tawo nga nagasakay sa iya donkey. Samtang nagalakad, nakita niya ang isa ka tawo. Ganing nanaog siya. Samtang nanaog siya, gikuha niya ang isa ka panyo, kagitrapuan ini sa iyang mga pilas. Kaging painom niya ini sa tubig. Gipainom sa tubig. Kag pagtapos sila, gikakwat niya ang tawo. Gikakwat. Kaging pasaka ini kagikarga sa iyang donkey. Kaging dala niya ini sa isa ka manugbulong. Kag naghambal siya sa manugbulong, bungla ini nga tawo. Wala ni tawo. Sarang ako makabayad sa imo. Bayad sino? Masunod ka mahalan. No, yes. That's all.